sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Good morning, may agagid sa aton mga pinalangga nga mga managpalamati. Tubtub sa malabutan sa aton nga tingog, ari kita sa aton nga programa, kadalagan sa agrikultura, diri sa Negros Occidental. Of course, ini nga programa ginadulong sa inyo sang Department of Agriculture, Regional Office 6, sa pagpanguna sa aton nga Regional Executive Director, Director Remilian Ricoter, kaupan ang iya duha ka Technical Directors, Engineer Jose Albert Barogo kag Dr. Peter Sobre Vega. Ini man nga programa ginasakdag sa Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson kaupan ang iyang Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. Kag of course, ini nga man mga programa ginasakdag man sa Office of the Provincial Agriculturist sa pagpanguna ni Dr. Edmundo Raul Y. Causing, ang aton nga provincial agriculturist. Kag of course, ginapangimbulahan naton sang mayang aga gid ang aton mga kaupod sa Office of the Provincial Agriculturist. Kag of course, ang aton gid nga mga pinalangga nga mga manugpalamati, ang aton nga mga mangunguma, mga ngisda, mga farm workers, farm laborers, kag tubtob gid sa malabutan sa aton nga tingog. Iniliwat ang inyong abyan, Lucila Perartilia. Magadala naman kita sang isa ka manami nga topiko para sa aton mga manugpalamati, no? Nga inisa nga activity makabulig gid kung paano naton ma-secure ang aton nga pagkaon sa aton lamesa. So subong aga i-introduce ta kamo sa akon nga upo dire sa Office of the Provincial Agriculturist, isa ka section head sa crop protection section, no, under sa SIPAD or Crop Protection and Cultural Support Division. Yes, Agricultural Support Division nga ginapangunahan ni Dr. Dina Hensola. Sining aga may sa nahambalan naton gaina nga ining introduce naman sa inyo or tagantaka mo sang dutay nga namon kamo sang dutay nga background sa sini nga programa nga makadugang gid sa aton nga food sufficiency diri sa Negros. So hindi ko na pagpalawigon gid ang akon nga pag-introduce sa aton kaupod. Let's welcome Dr. Armando Abanyo, ang aton nga crop protection specialist diri sa Negros Occidental. Doc, tagaan-ta ka sang tiun sa pag-greet sa aton pagpanamyo sa aton mga listeners. Mayong aga, salamat gid Ma'am Lucila sa imo pag-invite sa akon bilang resource speaker sa sining palatuntunan para maglabot sa aton mga mangunguma ang programa sang Office of the Provincial Agriculturist nga ginasakdag sang Provincial Government of Negros Occidental. So Bilang inyong agriculturist sa probinsya, nagapangita kita sang mga pamaagi, mga intervention para malabot naton ang handom sang probinsya para for food security kag mangin competitive man ang aton nga agriculture sector. Yes. No, sa pagsabat sang kinanglanon nalin sa household level pakadtugid sa bugos nga probinsya. Okay. Kanami sang aton nga Doc, no, nga aton bala nga goal, no, objective naton nga hindi lang yun sa para sa aton kundi sa bilog naton nga mga konsumidores, no, sa hindi lang dire sa Negros kundi of course sa bilog nga Pilipinas. So gusto naton nga i-introduce or ipakilala or hindi din mga bago nga ipakilala kay inis nga aktibidad nasuguran na nila sa una. Pero subong nga panahon abi nangin nangin patok siya sa aton nga specialist during sa pandemic, no, kay nangin siya inang productive nga endeavor. So ni siyang programa, amo ni siya ang natawag naton nga sugarcane rice cropping system or SRCS. Yes, SRCS. Pero SRCS. So, ano ni siyang SRCS? Kag ano ang madulot sini nga kayuhan sa aton mga ngumadok?
Oo, mas mayugid no nga mapalambutan ni ang ini nga klase sang intervention o kung espesyal nga program o kung proyekto nga sa diin ginhatagan sang igtalupangod diri sa aton probinsya. Na nagsugod lang ni siya tungod sang 2019 nga sa diin na nagalantaw kita nga ipasakaon naton ang sufficiency level sang rice, no? So, kay may ginalambot kita nga target agud nga hindi pagkulangon ang aton bugas diri sa Negros Occidental. So the both sing ganun nga wala labot sang 3 ka pamaagi nga pasakaon naton patubas isa di mapalapad naton ang area sa rice. Ikaduha ang pagpasaka sang total production naton sa rice. yes, per hectare, Ang no? ikatatlo ni ginalantaw naton gid sa bilog nga probinsya ang pagsaka man sang average yield sang rice naton Yes. sa 3 ka ecosystem, ang lowland, ang rainfed kag ang upland. Upland. So nang 3 na siya ka ecosystem, ti kuntingbon naton ang 3 ka ecosystem, hindi pa gid gyapon kita bastante nga malambot naton ang 100%, So, no? 100% nga sufficiency level sang rice. Okay. Tungod sang global pandemic nga COVID-19, naghanda ang provincial government kag nangita sa mga posible nga mga intervensyon para nga madugang-dugangan sa 3 pagid. So ginantaw naton sa 3 ang isa ka ecosystem nga lapad ang iya potential. Yes. Amo ang sugarcane based crop nga ecosystem kay hindi magnubo sa 200,000 hectares ang sugarcane based ecosystem nga sa diin ang sugarcane sector naton amo may dako man nga slice ang aton agricultural area. Yes. Posible sila man ang dako nga konsumidor naton. Oo, hindi naman nigar. To the point nga kinanlano naton i-consider ang sugarcane ecosystem pero sa ano nga pamagi. Yes. Siyempre sa pamaagi nga cropping system na. Yes. So, When we say cropping system, mapili na kita bala katanom sang at least 2 or more crops in a piece of land. okay. So 2 crops in 1 hectare is already cropping system. Yes. Kung itanom naton sa isa ka kutsitsa o kung isa ka cropping. How? Ginatawag na sa cropping system, sistema nga sa diin to produce 2 or more crops is all about technically designing sang imong nga area nga makaproduce ka sang main crop kag makaproduce ka sang intercrop or Yes. secondary crops. Okay. So, ano ang pwede naton hindi na tanay nangita sang iban pa kay sa conventional o kung sa naandan ang pinaka na acceptable na nga sistema sa cropping system ang sugarcane plus legumes. Yes, O na damo na sina ang nagahimo sina sugarcane plus legumes. May ara Japon nga bisan wala man suporta gani sa ila nagapadayon sila sang sugarcane plus corn kay ginakonsumo nila ang corn. O ti daw ka nami nga sa diin ang cropping system nga hindi commodity nga monocropping may mo naton nga cropping system. Yes. Ano iya benepisyo? Number 1, instead of 1 commodity nga main crop may mo 2 or 3 ka crops. Madungan mo sila crops sa isa ka season. Oo, pero kung may 1 hectare ka, ang tunga mo sa ka hektarya, pasi pwede ka sugarcane corn, pwede ka man ka sugarcane rice. Kundi may corn ka na nga inugbubod, may rice ka pa nga kaunon. Okay. So tungod kay dinalantaw naton nga madugangan lang ang rice kay staple food, major staple food sa Negros is rice. Tinag-focus kita sa sugarcane rice nga kalaka lang na iya nga ginahimo sang
mga mangunguma. Kag hindi na naandan sang halos tanan tungod kay ang conventional nga pamagi nga monocropping sa rice amo na yak nga pasakaon ng patubas man sang rice para mag-ayo man ang income sa mga sugarcane farmers or planters naton. So this time ang sugarcane rice cropping system hindi iya siling purpose nga agawon ta ang kag itamnan ta sang kundi kundi sa cropping system can be intercropping ng strip cropping, relay cropping. Ang isa na mixed cropping. Mixed cropping, Apat ka cropping system. So sang aton ginhimo intercropping. Intercropping aton. Oo, ang aton So sayay kami dok sang aton da nga sitwasyon subong sa intercropping naton sa rice. Oo, sa intercropping sa sugarcane. Yes, yes. Nga may rice. Nga may rice, yes. So ginsugdan naton upod sa Sugar Regulatory Administration, La Granja Experiment Station, Research and Experimentation with the Research Department. antis kita nag-expand kag nagpa-adapt sang sugarcane rice cropping system sa Negros Occidental. Bisugod gid kita anay sang pagpanalawsaw o kon research type of ng verifying the technology sang intercropping. Yes. So, ang gin-verify nato nga technology, ang sugarcane nga sa kabaguhan, nga tamnan sang rice. Yes. Okay. So, new plant saya. Raton, okay. Sige. Kag diin dira napot naton i-timing ang rice. Ikadua, ang ngagin naton, ang raton. Okay. Ang raton, ngagin intercropan naton sang rice. Okay. So, ang mga consideration diri is all about cultural management of sugarcane and integrating the cultural management of rice planted in one area. So, ang sa kabaguhan nga may rice, ang aton nga consideration sa mga cultural management, ang recommended planting distance nga bagay sa intercropan. Okay. So, guided by the technical aspects, ang cultural management, ang planting distance should not be less than 1.4 to 1.5 meters, okay. between rows. Okay. Especially ang pinaka-closer is 1.4 kag ang variety ang mga erect, ang mga tindugon kag mga niwangon nga dahon sang variety sang sugarcane. Yes, okay. Para nga ang light interception mahatag sa sugarcane, matag sa rice. Yes, okay. Kag ang gina-consider especially ang orientation sang pag-idas sa katubuhan para nga mangin east to west direction. Okay. Therefore, following sang topography of the land, hindi tanan naton masiling ideal tanan sa sugarcane rice. Kay may mga sloping area nga lipod siya sa kung nagataas ang ang tubo, malipdan ang humay. So it is all about adapting the technology, hindi lang basta-basta lang yang ihatagan lang sila sang kag pabayan. Ang purpose nga daan makapatubas dugang sang And then gina-consider man ang fertilization. Sa fertilization sa sugarcane, ihatag ang sa sugarcane. Ihatag mo man ang sa rice. Yes. Hindi iya siling nga ulayhon lang siya. Ulayhon lang siya sa sugarcane. Kay rong na karon. Rong na karon. So kung ang recommendation sa upland rice, kaya nga ito na diging gamit gali sa varieties ng rice, ang drought tolerant nga upland rice varieties developed by field rice. Yes, of course. So, kay kaiwat naman makapangita sang variety nga sa nga mga heirlooms, mga upland varieties nga dugay na. Sa unang panahon pa, mga may ara pa man, pero mga varieties sa una, may ara pa man, but we need to propagate sang nga mga variety.
Pero ang gin-prefer naton ang recommended by PhilRice, developed by PhilRice, proven to be tolerant sa dry ecosystem. Nga bisan mabasa-basa lang kag bisan Mambun-ambunan lang sila, mambun-ambunan na, okay na. And hindi siya malawig. Yes, Oo, na. kuan lang siya ng 3 months lang 3 months lang, ma-harvest ka na. Oo, kay natilawan naton sa mga informal seed system naton nga inabalang puros gidya nga RC27 nga wala gin intercrop, makaproduce lang kita bala sa 87 and 88 days. Okay. Pero when intercrop with sugarcane, may delay siya mga 7 days. Okay, Therefore, may mo siya 95, 95, 96, 97 days. Okay. Depende sa season. In which, Doc, nga, during that time, sa new crop nga sugarcane, hindi pa niya taas kayo ang sugarcane. So, muna sang ginalantaw, nga sa methodology o kung sa techniques, ang timing sa pagtanom sang panggas nga insect RC27 just right after planting sang sugarcane. Okay. Oo, and that is intercropping. I think kay nga aman, it takes pila pa mag-isa ka bulan nga after tanom sang sugarcane. Ang humay mo isa ka bulan man no nga natanom mo, then benefited sila mang main crop kag sang intercrop sang light, sang water, kaya nadugdungan-dungan kag sila. sang air. Yes. I-benefit ang mga kinanglanon sang duwa ka tanom benefited gid. Okay. So ang the time nga wala pa nagsira ang sugarcane, nagbunga na ang himo nga humay. Yes. Kay wala pa nagpasandig, no, Sa sugarcane, wala pa nag-last fertilization sa sugarcane. Tapos na ya ang tanan mga obra sa humay kay nga man nagapamunga na siya. For the So therefore, pagkatapos sang sang ang kanami kay naga lang sa nagatanto. Pagkatapos mo maani sang imo nga humay nga 3 months mo nga humay, amo man ang imo pag pangabuno kag papasandig sa imo makapiparal pa so matabo gani nga kun wala ka sang inugbakal no sang imo mga kinanglanon kag nagnami ang imo produkto sa humay amo pa gamiton mo pwede mo pa to i-support sa imo tubo. Kaya lang ang ato niya purpose na ya nga mangutang kapag kunla katalamnan sang humay o kun mabakal ka when you have bisan 5 lang kasako nga bugas sa isa ka hektarya. That's one of the reasons. Pinaka-ideal, hindi man tamaan kataas, hindi man tamaan kanubo, basta sa guro naton ang aton nga rice, why na kita expense sa ang advantage, wala na ta expense sa arado. Why naman ta ang kung jutay lang gid ang expense ta sa kultibo sa umay, jutay lang sa hilamon sa umay, samtang nagahilamon man kita sa tubo, gahilamon man ta sa umay pero itanto man ang panghilamon sa umay sa iyaman nga edad, no, nga hindi man siya madelay. Oo. So apos lang kung nakatuon ka sa umay, amo lang man japon sa umay, lain lang ang ecosystem kay dry upland lang siya nga ecosystem. Wala gid sang panbago dira. Bag-o nga teknolohiya may competition. Yes, may competition kung wala mo mapakaon ang imo humay. Pero kung bastante sila nga duha, wala na sila. Pero discourage na lang ta magtanom-tanom sila nga way man lagi napakaon nila tubo, wala man lagi gina-fertilize ang nila tubo. Sa tubo nga daan namin ya ipaunungan mo gid yang tubo mo, may basal application ka. Sa fertilizer. Wala ka man nabigatuman sang nutrient management sa tubo. How can we really say nga ang imo nga sa sugarcane rice nami? So sundon mo gid ya ang technology nga develop sang SRA, no, kag sang inyong mga agriculturists sa sugarcane kay paamanan naton sang rice. That's why sugarcane plus rice na siya. Okay. No? So kasimple lang gid. Kaya lang may mga technique kita sa sugarcane rice, amo to ang sa kabaguhan, single row and all rows, speedy. Ano na siya, Doc, ang single rows kag single row nga all rows 1.5 distance is sa row, sa tunga mo isa lang ka row kada para nga
tubo kag imo humay 75 cm siya. Ang iya nga Therefore, distance, ina nga distance minais na sa nga distance of which pagka 30 days inang wala ka pa may madamage gid nga roots, no? Okay. So to the point nga pidi kapaya ka pagka 35 days ang imo humay maka-support ka pa supplementation, nutrient supplementation ka pa. While ang imo tubo hindi pa na siya mano kay nugbo pa man gid ang gamot. So therefore kung ginatipan mo ang imo nga humay lang layo naman siya sa tubo. Yes, kay may distansya siya nga 75 cm nga minais. Sa mais nga daan kung ano ta lang i-visualize ta nga mais ang rice. So ang mais nga daan distansya sa mais isa lang man ni ka pamilya ang rice sugarcane kag mais mo. Ang distansya nga 75 ang healing up sang mais is ang healing ang pagpasandigya isa na kabulan. Okay. Oo. Therefore wala gid sang diferensya. Yes, so nag-dive siya. Wala gid siya diferensya. So as experience in many sites sa nagtutok gid sa pag-adapt sang sugarcane rice. Benefited gid sila. So atong ikaduha dok nga Ang ikadua we can go with double row. Okay. Ang double row naton kaya lang sa double row inang 1.8 inang distansya nga may ginatawag kultibo nga mechanization. Okay. So kung para makaagi ang makaagi ang taktura balang nga nagakultibo. Yes. So 1.8 iba na gani 2.1 mayara pag gani nga very rare lang naga 2.1 2.3 panigurado ginaya para makataktura na yang gat kultibo. So ang pwede na sa dok mahal sa taktura man after sa rice yo. Ti ang aton ginagamit. I mean ang harvester, I mean. Ang reaper, pwede natin magamit ang reaper o kung ang cutter harvester sa mais. So nang i-fit taman na iya sa technology sang sugarcane nga mechanization. Yes. Pero hindi na tanan nga row matamnan naton, it would be alternate row. Okay. So malipasan mong isa din. Kay para masudlan sang taktura ang isa amo na may double rice ka. Daso naman ang isa nang masudlan naman na sang so that nga ang tanan nga sang tubo na kultibo gisa sa taktura. The same is true sa Carabao drone man nga nagakultibo pagi sa Carabao. So kaya lang man isundon na lang ya ang ang sa sugarcane sa rice. Sa rice pwede man na i-manual sa aton mga especially sa mga banglid sa aton mga farmers. So mga agrarian reform beneficiaries nga wala kay public mechanization. Correct. Rice Carabao lang sila So dito sila dok makato sa single row. Yeah. So nabatian niyo yung mga mga listeners na mga nguma pwede ginaton mo grinding nga technology bisan sa Carabao nga preparation naton ita magamit sang machine. So we have this technology. So next namon nga ipakita sa inyo sa aton nga video ang ang resulta sa ginahambal ni Doc ding nga technology nga intercrop naton sa sugarcane ang rice kay ipakita naton Doc sa ila ang aton. Amo na siya ang primero naton nga sample nga all rows gin interkapan sang single row pero kabaguhan kag timing nga pag given sang favorable climate kag gusto nga crop establishment makita naton ang itsura sang sina nga technique o kon cropping system nga intercropping sa new plant sang sugarcane. May ara na siyang isa sa pero may dako na siya nga kompetisyon sa mga raton. Alternate lang na iya sa raton kay ga-recommend kita zero burning kay kanugon pa sa mga kansyaha. So ang mga kansyaha ginabutang sa isa ka row. Ang isa amo nang angina nga isa ka row nga dason yang row. Hawa na siya dira kita ya nagatanom naman sang rice. Pero kun raton na siya
kag maayo ang farmer mag-atipan sang iyaraton. Tagas na ang ang tubo ang aton humay nang hingagaw man siya parang nga hindi mapiyadi hindi bala maulihi ang growth sang sang humay. Okay. Ari kita ginalantaw nato ng performance ang Insect RC27 ay sa ka drought tolerant upland rice variety developed by Phil Rice diri sa Candone. Upod sa aton diri mga partner agriculturist sa Candone, nakita naton ang adoption sa mga mangunguma diri sa sugarcane rice. Ang performance ng Insect RC27 nagapakita nga adaptable man siya sa area. Considering sa aton mga rekomendasyon on the recommended planting distance ang new plants ang tubo nga 1.5 to 1.6 meters. And hopefully within 1 week ining enterprise maani na kag may konsumo na gid ang aton nga mangunguma. We are recommending nga i-expand ang ining proyekto sa mga mangunguma ilabi na gid ang mga wala humayan para makabugas sila. Sa maabot nga lanin niya nga gin-project sa pag-asa, still we are recommending this particular variety kay sa mga bantod, sa mga banglid nga hindi matiniran sang tubig pwede lang gid ang ini nga baridad matanom sang aton mga mangunguma. We are so much grateful sa Municipal Agriculturist Office ang Candone, sa ilang mga agriculturist nga sa phase 1 sang implementation nakapatigayon sila sa sini nga sugarcane rice cropping system. I-level up naton ang sugarcane rice cropping system nga mangin bugas, sudan, kaglamas sa katubuhan sang Negros. Okay, Doc. So, after nato napakita tong aton nga actual nga I think damo gid sang interested sila. So pwede naton Doc makuha ang imong cellphone number para nga kung may mga queries sila how to do this, pwede naton sila mabuligan through sa SRA man sa. So pwede naton Doc malawag ang imong contact number kung mag-inquire sila. Maayo man na kay para magdamo ang aton nga adapters, no? So, mga technology adapters. Paano ka nila ma-contact, Doc? Sa akon nga mobile number nga 0970 Okay. 295 9889. Repeat no ko. 0970 295 9889. Okay. O pwede man sila sa Messenger da ako Doc, Armando Abanyo. Okay. Armando Abanyo po lang tawan nyo lang da itsura kuya kag ang profile kay iba na nga Armando Abanyo hindi na ako. Okay. Anong profile ang dapat nila Doc? Ang profile ko na daya nga sa likod ko may anghel. Okay, no? may angel nga angel da nga kay picture ko na nga Sige Doc. So thank you very much Doc sa imong information. Kabay pa nga ang aton nga mga farmers nga pamati subong may dutay kamo nga nakuha nga information kag nakalingling kamo sa opportunity nga ma-enhance pa naton gali nga aton nga sugarcane area nga ma-integrate naton sa rice para nga hindi lang kay may baligya kita sa aton nga sugar but then may pagitaya nga bugas sa aton panimalay. Kay may pabol ang kumamyo sila ha. Ang sugpo niya sini kay galantaw kita sang food security. Yes. Kag ang katuyuan ini maximize the use of land and at the same time iayuhon ang soil fertility status sang aton nga duta. So later ang integration niya sini legumes, would it be munggo, mani, Yes. As nitrogen source no sa aton nga tanom. Yes. And then we can go with corn kay para mapadamo sa aton mga gagmay nga mga mangunguma ang ilang mga manok no kay hindi naman kanon ang aton i-produce may sudan man and at the same time
ang bisan mga pangilid lang sang ila katubuhan dira may Yes. lamas gid sila kag utan I no? think that will call for another naton nga Oo. talakayan. So, thank you very much sa pagpamati, no? Kay I know nga ang aton ding video presentation nakahatag man sa inyo sang encouragement nga kung pwede naton maubra ini. So, sa liwat, madamag nga salamat sa inyo nga pagpamati sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura. Kay sa inyo mga kamot nagasandig ang aton nga kayuhan diri sa probinsya. Madamag nga salamat ini sila Perartilia kag Aban Sinigrense. Aban Sinigrense.